Ang Ginoo nagahatag sa aton sing mayong balita kag kita ginagamit niya. Gani ang aton paghimo sini suno man sa pamaagi sang Ginoo. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagbusi sa isang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department diri sa aton iglesia sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo mga sunsun na host. Kag sa siningation, excited ako mga kauturan kay ari ang mag-asawa nga ako nakahibalo nga may ara gid sila nga ihatag sa aton labi na sining aton leksyon. Ang akon una ipakilala sa inyo si Ma'am Bixel Rose Baliega Hori nga originally mga kauturan na tao sa Sambuanga, Negros Occidental, Oriental kag subong ari sa diri sa CPAC. Isa sang aton nga mga CI clinical instructors sang aton School of Nursing diri sa CPAC. Ma'am, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor. Salamat kayo ani nga pribilehiyo nga nakipag-upod kami sa pagtuon sa atong leksyon. Sa mga viewers natin nga pirmi nga nagasubaybay sa ato ang programa, mayong adlaw dira sa inyo o kami nagmalipayon nga kami naman makipag-upod sa inyong pagtuon. Yes, mga utod, may gagmay nga siniban no si Ma'am nga Bixel because taga Negros Oriental. But nagdugay na diri sa ilo sa Kailungguhan, Gailunggo naman siya. But there are sometimes nga may Cebuano pagid siya. And I know nga ang iyang mga sinibono aton gyapon mahangpan. Ang iyang sunod, ang iyang bana amo si Sir Yancy Vidal Hori, taga Kawayan, Negros Occidental. Kag isa siya sang mga staff nurses sang aton nga Hospital Bacolod Adventist Medical Center dira sa Bacolod. Sir Yancy, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Kag nagapasalamat man ako nga kami giimbitar sa pagtuon sa aton nga leksyon sa Subong. Kag sa mga abyan, mga utod naton nga nagatan-aw sa sini kag nagasunod sang pagtuon sa leksyon, ka ako man nagapasalamat kag natamyaw sa inyo sa ang maayo nga adlaw. Yes, amen. Kanami sa inyo, ma'am. Excited akong magpadayon na kita. Apang sa hindi pa kita magpadayon, ako na naitamyawon ining mga tao nga namian sila tamyawon. Si Sir Alvin Carrera dira sa Eastern Samar, si Pastor JC Garson dira sa Masin Liti, Sir Elmore Orcula sa Sydney, Australia, si Sir Jonar Nomong dira sa Taguig, Rizal, Jennifer Kapunong Taala in her family dira sa Northern Samar, Sister Florita Bernaldi sa Lupisaina, Murcia, kag si Antonio Canaya Jr. kag ang iyang asawa nga si Ria Hirios. And then si Antonio Canaya Sr. and Ma'am Rose dira sa may Rojas, Capiz. Mga utod, hindi kita malipat ara gyapon kita sa Radyo Bandera. Kada Biyernes ang gabi alas 9, tubtob alas 9:40. Aton ginapasalamatan si Doc Ramil Oy kag ang iyang mga kaupdanan, si Sir Iljan Castaño kag si Sir Jen Paul Hineroso. Ara man kita mabatian sa Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos City. Gani akong ginatamyaw dira ang aton nga mga kailungguhan sa South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, Maguindanao, kag sa mga Davao Provinces, kag sa Northern Mindanao. Mabatian man kita sa radyo natin sa hinubaan. Kabay pa nga ang Dios magpakamayo sa aton nga tanan. Sir, ma'am,
Ari na kita sa leksyon 8. Apang sa hindi pa naton tuna ng aton leksyon, ministering like Jesus, aton na naitugyan aton pagtuon sa pagpangamuyo. Maluleon kag langit mo namon nga Amay, nagapasalamat kami sa imo nga ikaw magagamit sa amon sa sinigid nga tiyon. Kabay pang ang balaan nga espiritu magadihon sa ngamon pangunahuna kag sa ngamon kasing-kasing sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Bixel pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Kini makita sa Mateo 9:36 nagasiling, sang nakita niya ang mga kadam-an, naluoy siya sa ila, kay ginlapyo sila kag nag-aplaag, subong sang mga karnero nga walay manog pahalab. Alab. Amen. Salamat, ma'am. Okay. Syrian si Ma'am Bixel, ang Ginoo is a people-centered individual. Ara gid ang iyang pagtagad, ang iyang pagpananaw sa tao. Kag sa nagligad nga mga sinimana sa aton nga leksyon, nga ang Ginoo nagatan-aw, wala nagatan-aw kung sino ikaw. Ang iyang pagtanaw sa imo nga ikaw kandidato sa ganarian sang langit. Yes, Ma'am Bixel. Ano pa ginaimong talupangdan sa aton nga introduction? Sa aton nga introduction, Pastor, namian ko sa word nga genuine. Unsa gina sa Ilonggo, Pastor? Genuine nga man. Genuine, no? Ang iya nga pagtagad, iya pag-atipan sa mga tao nga gapalapit sa iya, genuine gid. Genuine nga. The original, hindi bala fake. Hindi. Kag sa dira nga makita ina sang tao, gapalapit gid, ga obra gid, ga build gid sa relationship ang tao kay Jesus. Yes. Ma'am, kanami ang tao bala kita lang bisan kita masinalaipon lang, but we know ang mga tao nga nagapalapit sa aton kung genuine o kung piki. Correct. Oo, na ina daw pasaborno lang ng iya, daw may tuyo lang ni. Di pa rin man sa inyo mga babae pangaluyagan kamo balaan nyo ang piki kaya ang genuine galing kung kaysa ang mga babae man tungod sa gugma na kulapan kung ano ang genuine kay ang piki. That's why some women na balagong o kung na siod sa hindi tunay nga pagigugma. Yes, sir, yan. Si ano pang imo yang matugda man sa aton introduction. Ang ato introduction, Pastor, naghambal man sang pag-success, no? Ang maayo nga pagtapos. O kung ang may connection, gid bala, Pastor, nga madaog ko ikaw. No? Ang isa ka punto sa aton nga opening, kay ang tungod sang genuine, nagyambal ni Ma'am, ni Bixel, nga ang genuine nga pag-approach sa tao, amo ni ang pinaka-successful nga pamaagi, nga maka-build sang relationship sa aton. Kag makadani sa Cebuano pa, makapalapit sa tao. Kamo man gina siya ang always gid ang genuine nga relation, genuine nga tinutuyo. Dako gid ang mahimo iya. Kagdi amo na, so at least ang aton nga leksyon sa sini nga semana nga ministering like Jesus. Ano bala ang pamagi ni Jesus sa iya nga pag sangyaw, sa iya nga pagsaksi sang maayong balita nga why he was successful. Nati, of course, aside from the Holy Spirit, ato na matunan karon. But at least this right now sa aton introduction, isa sang aton nga, isa sang mga aton kuha sa kay Jesus, the way he ministers is being genuine in his approach, and then people oriented. Yes. Okay, kadto kita sa aton nga Monday nga leksyon. Yeah, Jesus attitude towards people. Amo na siya. Isa to ang genuine, isa ang people-centered. Okay. Kag ang aton leksyon man nga sang ligad nga sinimana nga seeing people in Jesus eyes. Okay. Sir Yancy, ano ang imo tagaan ta ikaw first blood sining aton Sunday nga leksyon? Yeah. Okay. Ang title naton attitude towards people. So ang nakuha nako diri, Pastor, kung ato natalupangdan, attitude. Ano bala ang attitude ni Jesus Christ sa aton? So naging statement dira nga si Ginoo nangin
maayo, merciful. Tanan nga conversation Yeah. nga makita naton sa story sa aton nga Sunday, nangin malulo siya. Yes. Oo. Kaga hapos siya nagpalapit sa tao, wala siya daw siga-siga, no? Yeah, Di- oo. Tanan nga pagpalapit niya sa tao, o kung nagpalapit sa iyang tao, ang response niya is ari ko sa dalong. Yep. So muna ako nakita sa first Yeah. nga attitude ni Oh, Jesus. kag kanami sina sir kag isa pagid nga ang Ginoo si Jesus is no respecter of person. Why say katanawon sino? Correct. Gaistorya siya sa Manggaranon. Did you remember si Zacchaeus Manggaranon? Makasasala. Gaistorya man siya sa abogado to nga namangkot sa iya kung paano magsulod sa ginarian. Manggaranon man to nga abogado to. And then, nagistorya man siya sa pinakapobre atong 38 anyos na nga paralitiko. Yes. So, wala siya. Kita ya kung isa mag-approach, kita ka tanaw pa tayo sinoniman. No. So, wala May pili. istorya ko ni sa iya. Man daw lamugo man hindi lang ko manago ko. Yeah, but Jesus is not. Yes, Ma'am Bixel. Sa akong nakuha dira pastor, ang ginahambal bala sa leksyon nga ginakuha ni Jesus ang good in the person. Kabisan siguro pastor, ano ka lain sang batasan sa isa ka tawo, no? May ara gid ka makuha nga maayo dira sa iya. Kag amo na ang ginhimo ni Jesus. Nga bisan kung di ba ginkondenar siya sa mga Pariseo kay nakig-upod siya kaon upod sa mga Yeah. makasasala. Kaya nakita ni Jesus nga, bisan kung makasasala ini nga tao, may something good in that person. Kag ti amo na siya ay people-oriented si Jesus. Kaya ti, ang iyang tuyo, yang at everybody kung posible pa maluwas mo. Correct. Ti nga nung pilion ni mo. Yeah. Oh, kaya ang imo tuyo diri sa kalibutan that everybody will have salvation. Nan ti versus sa mga mentality sa mga Hudiyo, ma'am, nga ang ilay nga life ya is avoidance. Oo. Ang mga Hudiyo Syriansi ang ila lang gidya nga mahistorya sila, makignegosyo sila sa mga katulad nila mga Hudiyo. Kay ti in the eyes of the Jews, duwa lang ka klase tao, Jews and Gentile. So magsilintad Gentile, wala na sila kaluwasan kay ila yang belief nga ang kaluwasan para lang gid sa mga Hudiyo. Ti paano ka magistorya nga wala man kamo kaluwasan, tumiway na lang ko. Amo na ang gin pero si Jesus yagin break yan nga mentality sa mga Hudiyo. Kag si Pablo amo man nagwali sa mga Gentiles kay ang kaluwasan hindi lang para sa mga Hudiyo kundi para man sa mga Gentiles. Okay. Kamo man na ang mga disciples. Ang ilang mga mga bata gani gina-drive out nila. But Jesus said, no, the kingdom of heaven is like these little children. Yes, may ara pa kay dugang Syrian. Kung naton man tanawon di pastor sa Sadalom, ang illustration nga asin, kag ang suga. Suga. O so naga-emphasize man si Jesus nga kita asin. Kay siya man mismo asin sa aton. Kag ang isa si Jesus man ang light sa aton teksto dra nga naghambal siya nga I am the light. So ginhatag ya sa aton nga kita mangin asin sa upod naton nga isig katawo kag mangin suga man sa isig naton katawo. Yep. O, hindi lang para lang sa aton kaugalingon mangin asin kag mangin suga sa aton kaugalingon kundi upod man sa aton mga kaingon kag mga abyan. Yes, ma'am. Way ko nagsala mga utod nga ako gini pangimbitar mga nursing ini sila tanan. Yes, in the perspective of nursing, ma'am, ano ang kahulugan sang asin kag suga? Actually, pastor, kung ikaw mahimo ka nga nurse sa isa ka tao, no? In order for that person nga mag-ayo, ikaw mismo, Amen. the way ka nga mag-approach Kanami, sa yeah. isa ka tao, sa Amen. isa ka pasyente, dapat ano ka na, you are the channel of healing na. Hindi nga sa imong pag-istorya, makakuha na siya comfort bala. Sa imo nga pag-touch sa iya, pag-care sa iya, makakuha na siya sang recovery. So sa imo pala nga daan, kaysa magsulod ka sa kwarto sa isa ka pasyente, tapos daw imo nga itsura daw hindi na ma-drawing Hindi na kay ma-drawing. maka-result po na siya sang Ang lain. disappointment. Yes, Oo. oo. So, ang healing hindi mag-develop. Correct, Oo. correct, Pastor. That's why, kanami, yes, si Ma'am Bixel, clinical instructor, siya mo nang natudlo na sila sa ilang mga estudyante nga ang mga nurses, kinanglan,
instrumento sila sang healing. Nga kanami balati iban sa ato nakagi hospital, hindi bala man nami kung ang mga nurses naga-smile kag nagahatag encouragement nga sir, tumaron mo ni sir ha, kay lapit na lang gid ka maayo. Diba encourage ka man. And then ang mga doktor as well. So kita mga asin, ang asin is preservative. Yeah, naga-preserve. So amo na ang siling ni Jesus sa iyang mga disciples. Actually, ang kuan gid sini ang direct nga ginhambalan ni Jesus ang iyang mga disciples nga you are the salt of the earth. That's why ti na planta ginaya sa una-una sa mga disipulos nga kita kinahanglan mag-share kita amo ang dapat nga mag-minister because we are the salt. Kita ang naga-preserve. Kay kun wala ang kita nga mga Kristiyano, ma'am, siguro dugay na natapos ang kalibutan. Galing kiti ara kita ang lugar nga sa diin kita mga utod sa lugar nga diin kita natanom kita mga asin because of you that place is blessed. Pero sa kay Joseph nakanumdum kay Joseph siling sa Biblia because of Joseph presence in the house of Potiphar's house was blessed. Na ti blessing kita sa kay ti mga asin kita. Kag of course si Joseph nakahatag to sang light sa kay Potiphar. Kag sa pamilya ni Potiphar. And I have the feeling nga si Potiphar basi bala makita naton sa langit kun didto kita. Yes, kadto kita sa Monday. Jesus treatment of people. Yes, Ma'am Bixel, anong imo na talupang dandiri? Ang ako na may Andre Pastor, inibala ang military, ang military commander. Yeah, siyang centurion. Ang centurion. Naghambal siya kay Jesus nga, Ginoo, pwede ni mo ayuhan ang akon nga servant. Hambal ni Jesus nga, sige, kadtuan ko. Pero hambal niya, No need na. Sa akon nga balay, kada hambal nakon, ara dayon. Kada hambal nakon, ara dayon. So, iyang nakita kay Jesus nga, amok ka mana sa akon. Kung ano ihambal mo, matuman na. Grabe nga. Kag isa pastor, kanami bala kay gin-recognize siya ni Jesus nga wala sang dako nga pagtao nga nakita niya sa bilog nga Israel. No, hindi pa siya ang hindi pa Hudiyo, ang hindi pa tumulo. So, gikuha ni Jesus ang best sa iya. Bala amo nang daw kanami gid kay Jesus na nga may something gali kita best sa diri sa aton nga we can be useful in God's ministry. Yes. Kanami Ma'am Bixel. Mga utod, ang aton ginatun-an subong ang estilo ni Jesus o kung ano ang pamaagi ni Jesus sa palapnag, pagsangyaw sa mga balita, pagwali sa mga balita. So, isa sa ato nang nakita kay na sa ato na introduction, genuine, people-oriented. Karon ang ginhambal ni Ma'am Bixel nga nagahatag encouragement nga kanami man bala kung dayawon ka appreciation. Pastor. Yung kagwapo sa imo karon ma'am, kagwapa sa imo. Daw nagadulang dugang man. Daw may ara nga light nagaglow man ang imo. That's why ang mga bata kinahanglan naton i-appreciate. So sa aton nga isa sang aton mga estilo mga kauturan is of course we will appreciate ang ining centurion hindi ni tumulo Romanho ni saya mo. In the eyes of the Jews wala ni kaluwasan. But Jesus said, wala ko sang nakita nga pagtuo katulad sini. Okay. Na kung aton man na i-appreciate ang hindi tumulo one day basi mag-upod ina sa aton. Yes sir, yan si ano pagid. Pastor, ang ininyablang nga story, wala ni gina-expect sang mga disciples, no? Or sa community sa mga Hudiyo. Yeah. Bisan sa scribe, wala gina-expect kung nga expected nga mabuot ni siya. Kundi ini sila nga status sang kabuhi nga tawo. May mga barriers kita bala. Kung sa aton man subong, sila bi manggaranon. So, ang aton treatment sa ila, pagtanaw naton sa ila daw, layo bala. Pero nga gin-appreciate sila ni Kristo. No? Hindi nga ang Hudiyo gi-appreciate ni Kristo. So, nakabutang sa aton mind, question nga So ang style man ni Jesus, no, ang treatment ni Jesus, it's everything amo to sa opening naton nga wala pili. Taas man, pikado ka man, ano man sa to sa kabuhi or ano attitude mo, criminal ka man or hindi. There must be something good at you, no? So gin-appreciate na ni Jesus sa gamay lang gid na siya. Gamay lang to nga pagsiling sang ruler, ang centurion.
nagpati siya. Kag nakita sa Ginoo, gamay lang man. Nga ini siya nga point makita sa Hudiyo nga ang tanan nga mga tao makita sa mga tao nga ina siya gamay lang gid ang attitude sina sang centurion pero makabulig sa isig ka tawo. Yep. Ang barrier between, ang gap naton between sa mga kung anong status sa kabuhi naton, ma-break na siya. O so appreciate niya to break sang barrier. Poor man siya, hindi magpalapit ang poor sa centurion. Pero ginkuha na niya. Yep. Bring to the people sa mga poor, kag ang poor makasing, ay, Yep. yes, mayo gali na siya nga Yeah. attitude. Kag ti bisan si Jesus wala expect nga amo to ang pagtuo sang centurion. That's why siling niya wala ko sang nakita nga pagtuo katulad sini. Halin pa sa hindi tumulo. Correct, Yeah. Pastor. Kagang isa pagid ang nami pagid bisan hindi nigid bahin sa aton leksyon ang kanami sa centurion kay daw si Jesus man siya bala. Nga ulipon niya na mo, slave niya na mo. Why na iya patay na siya ba ida ay lubong ta lang. Pero hindi na mong attitude sang centurion. Nga despite ranking official siya sang Roman military. So ti amon tong sila niya bisan ano ang ako ni hambal gapati ang tanan. Ti Jesus ihambal lang. Kay ti amon ang akon na dak-an amon ang akon nga way of life. Nga kon ako magmandar everything is done. Ti imandar lang ihambal lang and I know my servant will be Grabe healed. nga pagtuo, Yes, Pastor, ma'am. no? Nga hambal lang Jesus. Na amo nang hambal gid si Jesus nga daw way gid sang ula sini sa Israel nga amo ni Nga kay mo na. just speak. Just speak. Wala na. Bisan ang mga disciples hindi to hindi nag-amo na nga attitude. Nga grabe ang ti ang disciples siya gaduda pag kay Jesus. Nga bisan sila nagidupon ni Jesus pero may doubt gyapon sila. Ti amo to sa pag-crucify kay Jesus nagpalalagyo gani sila, nagpalanago sila. Okay. Healing Ministry Part 1. Nga ang aton nga mga ay sa pagid sang ministry ni Jesus nga hindi balaya kan representation. Inablang dilata nga ara na ready to it na hindi na mo ang kag prepared speeches. Package na. Ang kay Jesus ya way of ministering is actual ya. Impronto nga klase sang kung anong ara dira amo na siya ang imo tagaan sang attention. Hindi kay wala ka ga-consider sang sitwasyon kung anong na-preparar mo, ibuhatag mo. Oo. Yes. Kundi, actual impronto way. That's why, every time si Jesus mag-approach, hindi na ready ang iyang speech. Dira lang mismo, it will come out. Yes, ma'am. Ang nakita po na kon diri, Pastor, ang kanami man sa Tuesday, ang healing ministry ni Jesus, kay tanan nga aspeto sa kabuhi. Kag most likely ang duha diri ka example para sa ila nagmasakit sila tungod sa ila sala. Di ba amo na ang concept. idea, ang concept sang una nga nagmasakit ka bangod sa imuha nga sala. Kag ini naka-produce sa ila sang frustration, amo nang among discussan kagina. Kag nakita na ni Jesus. So, amo man ni ang imuhang gihuna-huna nga amay sakit ka, dira ko magsulod. Mura bag per sa imong hambal, Pastor, nga individualized ba nga pag-approach ni Jesus. So kung anong imong nga need hambal niya sa paralitiko nga thy sins be forgiven thee. Kay amo man na ang need mo nga amo nang kay kung kis amang good, Pastor, bangod sa aton nga mga lifestyle nagakasakit kita kag isa mag-guilty kita kag in medical perspective laban sa mga sakit subong sa heart. So, usually from guilt, from emotion. Magani. So, dito nagsulod si Jesus. Yeah, from stress. Na. Kung ano ang need sina nga tao, dira ga-approach, dira siya gasulod. Kaya sa imo ginhambal kay na nga kalabanan sa mga tao during the Old Testament and the New Testament nga ginatudlo gid sa ilang mga ginikanan kay sa ilang mga kaluluhan nga nag-amo ka na tungod sa sala. Okay. Nag-amo ka na tungod kay makasasala ka. Ti amo na. Ti ato ang paralytic nag-amo na siya, gawnaw na agad siya nga tungod sa iya nga sala. Ti siguro kung isa anong sala, kumal nga nag-amo gid ko na. Yes sir yan, si ano pa yung mundugang. Mundugang lang ko emphasize, Pastor, dira sa
ang need, ang target ni Jesus Christ gid is ang need. Kung atong tanawon ang duha ka story, Babae. ang babayi kag ang paralitiko. Yeah. Nabalaan naton nga ang babayi dugay na ni siya masakit nga blood, no? Oh, 12 years. Oo. Kag ang paralitiko wala man ta ka kuan siguro ni kon pero most likely dugay na ni siya nga paralitiko. So ang point na kon is they are facing frustration and hope no between sina. Di na sila kung hindi sila maayon ni Jesus, ma-frustrate sila and then ma-lose hope sila. So ang nakita ni Jesus hindi nga masakit mo dugadugo o kung paralitiko ka. Ang nakita ni Jesus is that hope between hope and frustration. So dira si Jesus nag-come in between two tie this together. Kag madula ni ang ila nga frustration, kag makabuild sang hope. Kay si Jesus Christ nagpakita sang miracle to give them healing. Which means nga ang nakita man dira, naghatag si Jesus Christ sang healing, naghatag siya sang hope sa imo. Nga in the near future, siya gid ang makabulig sa aton, wala na sang iban. Yeah. No? So amo na ako nakita dira, Pastor. Yes, and that's correct, ma'am. Kag sir, kanami isang punto. Sa aton nga Thursday nga election, aton naman aton ang dugay nga ang healing ni Jesus is complete sa 4 dimension of human life. Spiritual, social, intellectual, kag physical. Na ti atong babae nga 12 years nga nga bleeding affected gitong iya 3, 4 ka mga dimension. Tiga siling ni Jesus, okay? You are made well because you believe and now go in peace and you will not suffer anymore. Amo na ang content sang hambal ni Jesus. Ako na talapang dandira, ma'am, 4 ka dimension gina. Ang siling you are made well, ayo ka na, okay, nagpati ka, tilakat ka na, go in peace, and then hindi ka na mag-antos sina. Nakita ko da sa speech ni Jesus, 4. Okay, ang siling yang you are made well, physically naayos. And then go in peace. Okay, that is social. Yes. Nga ti katago-tago to siya mo. Okay, dito siya accepted Hindi, sa society. hindi siya Pastor. siya mismo ikatago. Kaya kay tinahuya siya mo. Oo. Na ti siling yang go na make your social life sige na. You enjoy the rest of the people. Na and then you will not suffer anymore. And that is spiritual. Oo. Kagatong go in peace, that is also social. Aside from social, and then Psychological po, Pastor, psychological. na malinawon imo. Yeah. And then siling you are made well, ayo ka na. Di kun ayo ang tao, intellectually bright na siya, magwa na balik na. Ti atuya corrupted na to kay luya na siya mo ang tao nga luya. O ang brain wala nag-function, isn't it? No, sa science na you will not suffer anymore. And that's the idea of spiritual. Nga one day, we will all be there in heaven where we will not be suffering anymore. Yes, so, Pastor, ang nakanami kay Jesus no, sa aton Ginoo no, nga tanan naton nga aspeto sa kabuhi, gamayn gid siya. Yeah, gamayn gid siya. Wala niya nga sa spiritual lang siya mag-focus sa aton, kundi tanan. Amon hambal sa leksyon nga abundant life. Abundant and free. Kay isa lang ang ginhimo, package ang apat. Correct. 4 in 1. Yeah, The mental, the physical, the spiritual. And okay, sa part 2 sa Wednesday, 3 discernyancy ang ginimensionar sa aton nga leksyon, teaching, preaching, and healing. May ara nga sitwasyon, ang sitwasyon diri nga si Jesus nagwali. Pang-ayo. Oo. And then until the whole day, until the evening. Pagka nagtulog sila early morning, damo pa sang gakaladto, pero wala na si Jesus kay naglakat na siya sa piyak to preach. Yes, ma'am. Ano da ang punto nga aton makuha? Gani, Pastor, sa ako na-realize ba nga, kung ako to be ang second batch, nag-ano pa kay Jesus, ano yan, pero diri sa atong leksyon naghambal nga, ang purpose gini Jesus, hindi lang to meet these people sa ilang physical needs, kundi sa spiritual needs. No? Meaning, upod sa aton nga paghatag
amo man ni ang pagdala sang pulong sa Yep. Ginoo. Kay damo pastor subong nga damo ga obra charitable acts. Pero dira sila asta lang. Oo. Ang nakalain sa aton niya Kay dala. dalagit Spiritual. pati spiritual. Yeah. Kag ako ma'am, sakto nang imo punto. Nga tong second batch nga nag-abot sito nga adlaw nga wala na si Jesus kay ti first day nagpangayo si Jesus. Pero pag second day wala na si Jesus. Kay naglakat na siya, nagwali siya. So ang punto dira nga gakinanglan man to ang iban. Hindi lang kay dira. correct. But I have also the feeling, ma'am, nga ato ang nagkadto nga wala na si Jesus. I am sure na ayo man to sila. Correct. Because By faith. God is an omnipotent and omniscient Present. God. Oh, nga bisan wala siya, pero atong nagkaladto nga nagapati kay Jesus. I am sure nga sa ila pagpauli in one way or another, they have received healing as well. Pero ang punto ni Jesus nga he will serve everybody. Correct. No. Nga hindi lang siya manghayo kundi manudlo man siya mahin sa preaching. Yes, sir. Ako natalupang dandira, pastor, sa aton na lesson, kundi teaching, preaching, and healing. Mm-mm. No, healing lang siya. First day, ang mission gid ni Jesus Christ, i-emphasize sa aton nga lesson nga to bring the good news or the eternal Yes. eternal Amen. hope Mm. sa mga tao. So kung pang-ayo lang siya tanan, Yeah. basi makabutang sa una nga pang-ayo lang Kuha na siya. na siya, No, healer. ma-divert ang mind sang mga tao sa ang promise, ang main purpose ni Jesus nga maghatag isang eternal life, the Yeah. gift of eternal life. Kung magsigil lang siya pang-ayo. Yeah. Correct. That is why siguro pastor, naghambal man siya nga tama na ni. Oo. Kadto naman ko sa piyak. Sa piyak. O kahit di ayo lang to, Mm. wala na siya nag-preach. Nag-ayo lang sa whole day man sa aton nga text nga Yes. Oo. kita. Kag mayara ang mga reliyon sir nga ang ilang emphasis Jesus is a healer. Nga amo lang gina-premi ang ilang ginawali nga maayo. Oo. Wala ginila na highlight ang Jesus as a teacher as well. Correct. Ti lain ang function sang teacher, lain man ang healer mo. Lain man ang preacher. Kaya ang preacher ya one way lang na iya, pamati ka lang da, tango-tango ka lang, that's preaching. Pero ang teaching is the two-way communication. Kinanglan may reaction ang may mga estudyante kung ang inyo nahangpan bala. Kung nahangpan nyo abi, explicar abi ang nahangpan nyo, kung amo na ti amo na siya. Ti si Jesus nag-emphasize sining tatlo gid. Nga there will be a teaching method nga iya gamit nga conversation. Mayara man nga gapamati ang mga tao siya ga-preach siya. Pero most of the time nga gingamit ni Jesus is of course healing. Healing. No, kay ti ang healing niya ang four dimension madala gina-pyramid ya. Correct, Oo. Pastor. Kay ti ang mentality sang tao nga ang nagmasakit ka tungod may sala ka. That's what Jesus is trying to correct. Wala na gid kita panahon, ma'am. Kadto kita sa aton nga Thursday nga leksyon. What matters to Jesus? Anong imo natulupang dandri, ma'am? Ang namian ko di pastor nga naghambal diri nga ang aton galing kapag ministry, ang form of ministry nga ginaobra ta is more on demonstration, not proclamation. Amen. Kanami Na siya, ma'am. demonstration, ipakita mo gid kung ano ang pagka-Kristiyano, no? Kaysa hambal lang nga, oh, amo niya, amo ni pos wala ka man sa may gina. Yes. Oo. So amo na pastor nga dapat through acts of acts of being a Christian. Yep. Amo na yung Yeah. pinaka-importante. Ti ma'am, ikaw CI ka, clinical instructor sa mga nursing. Ti ako, teacher sa mga pastors. Okay. Diri sa CPAC. Amon pirmi gina-emphasize sa amon mga estudyante nga ko pastor. Ang ideya nga I would rather see a sermon than hear once. Oo. Ti ipakita, ikabuhi mo ang imo ginahambal. Correct. Kay ang mga tao magpati kung makita sang sa magpamati lang permi. Oh, ti hindi ka mo manigrilyo pero gapanigrilyo ka man. Oh, tatay ko sa una, sila ang balya sa akon, kay si Boy akon ngalan Boy, hindi ka gin magmanigrilyo. Pero dugay kay sugoon niya ko bisin dito ang sigrilyo. Yes. Yes, sir, yan si yes. Ano pang imo nakita dira? Ang ako nakita diri pastor kung ano ang kinahanglan gid sang tawo is to serve. To serve sa mga iban man. Kasi Ginoo nagkadto diri para magserbisyo, hindi serbisyo. So ang nakita din pang-ayo siya, pang-teach siya tungod sini nga mga bagay, no. Kinahanglan kita mag-serve others to give them hope.
Mo ni siya pastor diri ang kung ano ang nakita na kon sa diri nga leksyon, no? Nga maghatag sang iban. Hindi wala sang barrier nga ibutang diri kundi serve gid ta kay si Ginoong Hesus Bisan sin- nag-serve man sa mga tao. Yes, kanami. And then another thing, diri sa atong election sa Thursday, nga one day, Jesus will welcome us. Yan eh. Okay, come and enter into the joy of life. Di masiling kita, paano Ginoo nga nga pasudlon mo ako? Oo. Paano nga nakabulig ako sa imo? Kay ti siling nga kamo nga naghimo sang napriso ako, nagbisita kamo, nagutom gutom ako. Yeah. Ti paano kami kay way man kami kabisita kay way ka man napriso ti ano siling niya. If you have done this to the least of this your brothers, you have done it to me. Ti amo na mga Ma'am Bixel kag kuan nga ang ministeryo ni Jesus wala pinilian. Correct. So isa na sang aton dapat nga dumdumon nga kung kita sangyaw, kita witness sa mayong balita, wala pinilian. Wala. Wala na kita panahon, Ma'am Bixel, last word nimo, ma'am. Mga kauturan, ginpakita ini sa aton kay amo ni aton sundon. Ano ang mga techniques Yes, ni Jesus, kanami. paano Yes. mag-reach out sa aton mga kauturan nga wala pa diri. So ako nagatuo nga uban sa bulig sang Ginoo, makaya nato Makaya ni nga nato. mahimo kita nga genuine nga preacher ngadto Yes. sa iban. Yes. Kanami, yes sir, yan si last word nimo. Pastor, kag mga kauturan man, ang aton leksyon nagapakita sa kung ano si Ginoong Hesus, no? Kag kung ano ang kinaiyan niya. So naghambal siya sa aton nga kita mangin asin kag suga, mangin preserve sang attitude ni Jesus, kag amo ni siya ang light man nga i-preserve man naton para mahatag sa iban. Yes. Amo ni ang style ni Jesus sa aton nga gin share man naton sa iya. Nga i-share man naton Yes. sa aton, hindi lang sa aton kaugalingon. Yeah. Salamat Ma'am yan sir yan si Ma'am Bixel. Mga utod, ang style ni Jesus kung paano siya magdala sa mayong balita. Amo na ang course ang aton nga leksyon sa karon nga semana. Siguro wala ginamon matag ang tanan, but at least we have given you ang mga major nga mga puntos ang aton nga leksyon. Nga si Jesus, si genuine siya mag-approach, hindi siya piki, mag-approach sa tao. Kagang iya tuyo, gid pirmi ang tao. Wala pinilian. And then another thing nga si Jesus nag-appreciate. Correct. Oo. Kanami isang leksyon nga gin-explica ni Mama Bixel nga Jesus appreciated. Ang mga tao nga aton i-appreciate, madani nato na, maano nato na. Sang sa aton nga aton dayon isumpuon kaga way kapulos. So, malagyon na lang. But if we appreciate them, God is God of the second touch. Yes. Nga makuha naton ang ila nga sentimento, that's now the beginning of another touch. Yes. Okay. Mga utod kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Aton pangabayon si Seriansi sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Mga moyo kita. Amay namon nga Diyos, yari sa panglangit kami Ginoo, nagakalipay kag nagpasalamat nga ikaw naggiya sa amon pud sa balaan nga espiritu sa pagtuon kag sa paghatag sa mga opinyon nga amon man natun-an sa sini nga leksyon. Kabay Ginoo nga ikaw maging padayonon sa hambal kag sa pagdugang ihibalo nga ihatag sa amon, agud kami mapindayonon sa pagtubo espirituhanon sa matag adlaw. Kag kami nagatugyan sang amon tag sa kaugalingon nga nagaabri sang amon tag pusoon nga ang balaan espiritu mangin puyo sa amon kag ikaw Ginoo magahatag sa amon sang dugang nga ihibalo para kami mangin mabaskog matubo espirituhanon sa sini nga kalibutan. Salamat gid o Dios nga ikaw naghatag sa amon sing kahigayunan sa pagtuon. Kabay, ikaw mapindayunon man sa paghatag sa bidisyon, mga pagpakamaayo sa tagsa-tagsa sa amon upod sang kay Pastor Tumado kay sa amon mga panimalay. Kag subong man sang mga kauturan nga nagpamati sa amon sa sini nga tinion. Ginatugyan ini namon sa imo sa ngalan ni Jesus nga amon manluluwas. Amen. Amen.